pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Shhh! Jutay, sinong nalingling mo sa may bintana? Shhh! Uy! Sinong Bitoy, nalingling mo? Ha? si Masyong Nakita ko nga nagsaka siya sa ilabalay. Kag milagro nga daw tadlong ang lakat niya. Wala siya nagaisi-isi.
Kag may dala pa siya nga pinutos. Daw pagkaon. Ati maayo eh. May kalano na sila ni Mayla. Kag maayo kay temprano pa siya nga nagpauli. Hindi pagkulbaan ng bata nga isanon lang siya dira sa ila balay. Anong nakaon sang lalaki nga ina ha? Nga hinali lang siya nga nagbuot. Si Jutay pala mo. Natural may pagbago man ang tao. Siguro narealisar niya nga may mga sala siya eh. Pag naluoy siya sa bata, nadulaan na inis ang iloy tungod sang kahimuan niya. Kabay lang tani, Bitoy. Anong bot mo silingon, Jutay? Wala man Na mag-ula ako sa ginapakita ni Masyong subong nga gabi. Sus nga babae ka. Ay, dali na sa kusina. Maaplastar na kita sang pagkaon kay manyapon kita. Gutom na kuya ho. Dali na, makaon na kita. Para nga makapahuay kita sang temprano. Kasabad man sining ihi, kuya man. Kundiin pa nga kanami sang tulog ko. Mabangon ko kag magpangihi. Pasigahon kong suga kag magpangihi sa urinula. Si Maylang nagasinggit nga ato Bay, nagahibi siya. Si Bitoy, pukawan ko siya. Bitoy, bugtaw, Bitoy. Ngayon po ka mo ko, Jutay. Ba, sinong nagaybi nga ina? Daw dira naghalin sa piyak balaya. Si Mayla, ina. Karika, kantuan naton siya. Mayla! Ano nga tabo? May! Diyos ko! Ano nga tabo? Nangadugoon ka? Kanda nga may ginauyatan nga binangon na puno sang dugo! Jutay, ano po silingon sini? Sa di na si Masyong. Malain siya! Ba, may tinulo sa dugo pakadto sa kwartong ina. Kantuan ko. Mayla, Day, ihatag sa ako na binangon niya ina. Abi, Day. Oh, Diyos ko! Jutay! Si Masyong! Dali, Nasiga! Ha? Bitoy! Ano? Ay! Diyos ko! Si Masyong ina! Wala na siya sang bayo. Kag nahatok-hatok sang labo ang lawas niya. Diyos ko! Bitoy! Si Mayla ba lang nagpatay sa iya? Si Mayla ba lang? Kareka! O si Sao naton siya! Oh, Diyos ko! Kinbuhat niya ina sa imo? Malain siya. Kilukas niya ako. Nga wala ka nagpangayo sa bulig. Nadlok ako. Kay gimpaog niya ako. Nga patyon ko na niya ako kung magsinggit ko. Kag nason, kinbutang niya sa kilid ang binangon. Kay kung magsingkit ako, hutdan ko na niya ako sang liog. Gani amo to wala ko sang naimo. Wala na lang ko nagsinggit. Kagakiga ko sa ginbuhat niya. Hindi lang ako, kundi kay nanay pagin. Ganikin ko akong binangon. Kaginlabo ko siya samtang nagakatulog. Diyos ko!
Kinlabo kong liog niya. Kag wala na ko makadumdum kundiin ko pagit siya naigo. Kinanalipat na ako sa akon kaugalingon. Kinpatakaan ko na lang siya labo. Tabtab nga nag-alalasik na ang dugo niya sa akon. Kagamuto nga nagasinggit ako sa taman kadlok. Kinpatay ko siya. Kagamoy ng bagay sa iya. Tungod malain siya. Malain siya! Mayla! Mayla! Mayla, sa daing ka makanto! Mayla! Magbalik ka diri! Lagson ko siya. Bitoy, madali lang. Nga adyo tay? Hindi masiguro siya magpalagyo. Kay gabi pa man ini. Ang maayo pa, makanto ka anay sa kapitan. I-report siyang natabo. Kag magpangayo ka na lang dayon sang bulig sa mga tanod. Para nga pangitaon sa palibot si Mayla. Halos nalagulad na sa mga tanod. Kag sang iba niya pumuluyo ang palibot. Apang naagahan lang, wala gid makita ang bata. Tubtob makaligad ang pila ka adlaw. Nabulabog ang mga pumuluyo diri. Tungod sang baho nga hinali lang nga nag-usbong. Ginsumay ini sa mga tanod. Tubtob nga nakalambot sila sa isa kadako nga puno sang paho, malapit sa subha. Dito kag nakita nila sa sulod sang buho ang bangkay sang isa ka bata nga naagnas na. Kag ang amo nga bangkay, wala sang iban kundi si Mayla. Ginpatihan nga, ginhingalitan siya sang kunsino nga tubtub subong. Wala pa nakilalaan. Tungod wala na inisang bayo. Kag ang iya panti, ginbusal sa baba niya. Oy, kag naluoy gid ako magpanumdum. Nalubong lang siya nga wala gid nakapakita ang iya iloy sa iya. Kag sang ulihi, may mga hitabo dito sa subha nga katingalahan. Pila na ka mga tao ang nagasiling nga nakaangkon sila sang problema dito. Apang ginbuligan sila sang isa ka bata. Kag nakahibalo ako nga si Mayla ang ginatumod nila. Tungod santo man ini sa paglaragway nila sang hitsura sang bata. Wala na ako makabati sang paghibi. Naglinong na. Mayla? Day? May buot ka ba lang nga ipatunda? Kung nga ngaliwat ka naman nga nagpabatsyag sa akon? Kung tani, magpakalinong ka na lang sa imo na hamtangaan. Dira ka nagakabagay sa piha ka kinabuhi. Tungod wala ka na diri sa kalibutan sa mga buhi. Ay, ang maayo pa. Buwas, mapamisa ako para sa kalinungan sang iya kalag. Pasensya ka na ha? Kung wala na ako nagpakilala sa imo nanay, kay ginsugat ka na niya mo. Tamaran abi ako makigambal sa mga tigulang. Man mga butigo na sila. Dason, mga mapintas. Daw pareho man bala kay nanay ko, nga wala gid makadumdum sa akon, sugod sang ginbayaan niya ako. Amo man si Choy Masyong. Mga sapat ang batasan. Pero, daw mabuot yang imo iloy no? Kay nakita ko,
ginahakos ka gid niya? Gusto mo bala nga mahibalan kung sino ang ngalan ko? Pipoy! Nadlok ka? Kay gintawag ka naman? Animal ka? Din ka na, buisit ka! Ha? Pipoy, nagakurog ka sa kadlok. Animal ka? Makapila ka gitaugon para magpalapit ka, ha? Nakaibalo ako! Wala ka nagambal. Matapos ka muna aksidente, sang tanga mo nga amay. Apang hindi ka bungol. Ganun ka palapit ka dahil kung kinatawag ka, ha? Dali ka, magsunod ka sa akon. Pa, malalagan ka pa? Anay ka gani? Ulat ako na! Oh hala, matabok man siya sa suba. Ay, ikaw ang magkanta dito sa may puno. Nga dako. Kag magsulod ka dito sa buho, ha? Hulata ako dito. Hindi ka na magkabalaka, ha? Akong bahala sa imo. Nasigan na! Glagan na! Di na balang bata nga to, ha? Dire ko lang siya nakita nga bahin, ah. Apang hula sa dire? Pipoy! Pipoy! Di ba nagsugot ang bata nga to? Pipoy! Oh, Bata? May bata ka hinali lang nagulhot sa atubang ko? Sino ka? Ha? Sino ka siling ko? Nga abala nga wala pang bata ang abyan ko. Magwa ko diri sa buho sa puno sang kahoy. Pa? Ano yung nalagaulbo sa sulod sang buho man? Wala ko makatarapangod sina sa nagsulod ako dira kay ina. Nagabarikutot ang iyang lawas. Nga daw ginatabunan sa duta nga duta. Kung tulukon sa iban, daw ido lang ang nagaluko. Apang... Ay! Hala? Ang iya bayhon? Do pariyo sa iya sang abyan ko nga babaye? Ay, paano natabo man? Bisa nagabarikutot ang lawas niya, apa makilala ko gid. Siya ina, siya gid. Pipoy! Hala? Nga ginahimutaran magidang buho sang kahoy. Oh? Nga nagapalang lapsi ka? Hindi ka mahadlok. Wala na sang manakit sa imo. Kaupod na siya ni Choy Masyong sa impyerno. Dali ka. Mag-upod ka sa akon. Mag-uyat ka sa kamot ko. Ginaduhol niyang iya kamot sa akon. Apang puno sang dugo. Nagadugo ang kamot niya. Kagbadamo sa mga pilasabot kon. Nga ang kulor sa iya nga panit. Itom nga daw uling. Dali na. Ma, ginawiyatan niya ang kamot ko. Nadlok ako sa iya. Dali lang. Nga Pipoy. Gusto ko pa nga magampang. Nagyung siya ho. Kagamat-amat nga nagunta sa pagtulo ang dugo sa iyang mga pilas. Kagamat-amat man nga nagakadula ang mga itom nga kulo sa iyang nga panit. Anong gusto mo nga hampangon naton? Panaguay? Ate, sige Ako ang taya. Maisip ako hasta sa napulo. Kinahanglan, nakapanago ka na ha? Oo. O sige na,
Matalikod ako. Kag tabunan kong akon mga mata. Panago na ha. Madalagan Isa, ako. Makato ako sa suba. Duha, tatlo, apat, lima, Ops! Ay. Diyute lang ako makasandad sa batong na ginatapakan ko. Mapadahil ako sa pagtabok sa suba. Ops! Nakadanlog naman ako sa batong na ginatapakan ko. Malapit na ako makatakas. Hala? Patay nga lawas? O pangula na sang ulo? Bisan wala sa sang ulo, kilala ko siya. Siya ang padrasto ko. Ang bana ni nanay. Kalain sa itulukon. Kalain sa kakulba ko. Matakas ako diri. Magabiyanso na ganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang kabuhi. Basta Radio Bumbo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Tanang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bumbo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bumbo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Erudita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Padayon, nga nagapakamahal. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes Ano? Amoy nagsiling sang guard. Nagpauli kuno diri senaryo. Kag sa maglakat siya, kaupod na niya si Ditas. Don Enrico, kinahanglan nga sundo naton sila. Hindi pwede nga hindi madayon ang inyo kasal. Apang sa diin naton sila sundon. Sa syudad. Sigurado nga dito sila nagpadulong. Hindi kita sigurado kung di naton sila kantuan dito. Basta! Kinahanglan naton sila nga sundon dito. Kag sigurado na wala pa sila makapalayo, gid. Ito na si Rosinda. Ay, sundon ko na lang siya. Amo na ining balay mo? Madali lang ha. Ano? Ginkapoy ka ba na sa biyahe? Ay, wala ako makabatsyag sang kakapoy. Ara na. Nabuksan na sa kabulig ang gate. Sige. Isunod ko na sa lakyan ha. Kanami pagidali diri sa sulod. Karika, para maplaster mo ng mga gamit mo sa sulod. Dire ko nagakadto kung gusto ko nga mag-isahan nun. Katawam sang balay mo? Diri mo bala dalon si Andrea matapos ang inyo kasal? Hindi. Nga aman. May ginapatindo ka ba si Tito Enrico para sa amon? Mas dako pa dire. Wala pimanad nga mag-star sa gamay nga balay si Andrea eh.
Ay, hugali. Dari ka. Itudlo ko sa imong mangin kwarto mo dito sa ibabaw. Sige. Salamat. Ipahamta mong buot mo diri, ha? Hugali. May duha dito kakabulig sa idalom. Ipakilala ko ikaw sa ila karon. Salamat liwat, Nario. Kailangan kong magbalik sa asyenda. Ugaling ko na lang ipatahag sa ilang tanan. Ang importante, ngayon di ka na mapintasan ni Rosenda. Tugod wala sa may kaibalo, kung sa diin ka ng subong. Kaga, pasarigon ko ikaw, Ditas. Buligan ko ikaw bahin sa manggad ninyo. Buligan ko ikaw nga mabawi ato, Ditas. Bisan hindi na, Nario. Ha? Gusto na ini para sa akon. Ang makapalayo kay Rosenda. Hindi. May matarong ka sa mga manggad. Tugod ikaw ang tunay nga vilas ko, Ditas. Hindi na malahanon sa ako ng manggad, Nario. Malawig na tinuig. Nga nag-antos ako sa pagmaltrato sa ako ni Rosenda. Ang importante subong, nga hilway na ako sa iya. Handagihapon ako sa pagbulig sa imo, Ditas. Kung ano man ang gusto mo gabuhaton. Kinahanglan mo na nga maglakat. Mabalik ako. Ay, paalam, Nario. Napaslawan kami nga masalapuan si Ditas kag Apolinario sa syudad. Gani nga nagbalik na lang kami diri. Kag hindi ako makatulog. Hindi ako makapahuway kung amo sini nga nagagkamo ang pensar ko. Sa tiin kindala ni Nario si Ditas. Sa tiin. Lasing ko na sang kaagahon. Ba? May nag-abot na sa lakyan. Malili ako sa bintana. Ari. Ba? Kay Nario ina sa lakyan? Pag ako diri sa kwarto, sukmatan ko siya. Si Ditas? Ha? Sa diin! Ginluwas ko lang siya sa kapintas mo, Rosenda. Kag ano ang matarong mo? Kalaslo na si Ditas sa tiyo mo. Gani hindi kinahanglan nga balabagan. Kag wala sa makapugong sina. Babae na lang si Ditas, Rosenda. Don Enrico? Don Enrico, ano ba lang ginapanghambal mo? Hindi na lang siya pagpilita kung hindi siya gusto nga magpakasal sa akon. Hindi! Kinahanglan nga makasal ka mo. Sa sina, bisan paano, mapuslan ko man siya. Madugay mo na sa nga ginpaginpuslan, Rosenda. Ano ang siling mo? Ginangkon mo ang dapat nga sa iya.
ginpatay mo ang kalipay niya. Ikaw ang mas wala sang matarong nga buhato ng mga bagay tungod ikaw isa ka ka-impostor tungod hindi ka tunay nga Bilasco. Anong ginapanghambal mo? Inaypan ka lang kag sigurado nga wala ina malipod sa imo. Gana nga ginamaltrato mo sa amo sila si Ditas. Hindi matuod ina! Si Joy Torre ang naghambal sila. Kag sila makapamatuod nga adoptiba ka lang. Sila sang asawa niya. Kag nagpangako ako kay Ditas nga buligan ko siya nga matadlong ang tanan. Hindi ako magpasugot! Manabat sa ako ng babae nga to! Manabat siya sa akon! Aking siya katama, iho. Batawara ako, iho. Nanginbungol ako sa pagpamatok ni Ditas nga magpakasal sa akon. Tungod ang kaugalingon ko lang nga kalipay ang ginapaminsar ko. Apang subong, maathag na sa akon ang tanan. Suportahan ko ikaw sa buhaton mga pagbulig kay Ditas, iho. Wala ko maglaom nga magkakita pa kami liwat. Sa sunod sa 10 ka tuig, mas ginpili ko nga kaugtan siya para malimtan ko sa sang lubos. Siya nga nga babae nga gindala ko sa akong mga handom. Kagsubong ko lang na siguro. Ngedi tuman ang 10 ka tuig, agad malimtan kong una ko nga paghigugma. Ginahigugma mo gihapon si Ditas? Oo, Tito. Kasabanta ko, mas nagdugang ang akong paghigugma sa iya. Karon nga nakilala ko siya sang lubos. Apang kalaslon ka na kay Andrea. Maminsan ako kung anong maayo kong magbuhaton, Tito. Don Enrico? Don? Ay, senyorito Nario? Oh, gaman to nying? Ay, senyor. May nag-abot ng isa ka tinawo sa sinda. Nagpaibalo siya nga nahulog sa pilas ang salakyan ni senyorita Rosinda. Kag naglupok din eh. Kag nadala sa pagkasunog sa salakyan ang lawas ni senyorita Rosinda. Ano? O Diyos ko! Tito, ano karon buhaton natin sini? Akong masikaso sang bangkay niya. Kunang mo sina, kinahanglan ko na nga magbalik sa syudad. Pahibalo ko si Dita sa natabo kay Rosenda. Wala na si Ditas. Sa baylo, ang sulat na lang nga ining nakita ko. Bukarong ko ini kabasahon. Ginapakamahal ko nga Naryo. Nagapasalamat ako sang lubos. Tungod wala mo gindingot ang bulig sa akon. Tumalagsaon ang ginhimo mo. Agad ang malipayon ako. Nangin mahuyang ako sa sulod sa malawig nga panahon. Kag subong, gusto ko nga tilawan nga mangin mabakod kag maisog. Suguran ko ina sa pagbago sang kabuhi. Ngayon di ko kinahanglan nga magsalig sang bulig mo. O kung bisan sin uman. Hindi ka magkabalaka. Bisan paano, may kwarta ako kang mga alahas.
Kag tuman na ini, agon makasugod ako liwat. Hangad ko ang kalipay ninyo ni Andrea. Titas. Ditas, nagpangako ako sa kaugalingon ko. Gidi ko na pagtugtan nga magbulagay pa kita liwat. Apang subong, naglakat siya. Gawa ko malang mahambal sa iya. Nga ginahigugma ko siya gihapon. Babalik ako sa Hacienda Subongkid. Buligan ko na si Tito Enrico sa pag-atipan sang bangkay ni Rosenda. Idulong ko subong ang bangkay ni Rosinda sa ilabalay sa syudad. Ano, maupod ka bala? Mapabili na lang ako diri, Tito. Sige. Kunin ang desisyon mo. Amo na ako. Makadto ako sa punerarya. Mahimos man ako. Makadto ako sa rancho. Sa diin, nagsugilanon kami sang malawig ni Titas. Dili kami gabahin sa rancho nagsugilanon. Kagsubong, nagasunod sa akong kaisipan ang iyang hitsura. Samtang nagasuksok sa manabang at trahe. Nausay sa maayo iya buhok. Kagagdugang pagid ang iya kataong. Nakita ko na kung paano siya nagbatsyag sang kahadlok sa tong panahon sang gera. Nakita ko sa nagahibi. Samtang nagapangabay sa akon. Nga buligan ko siya nga makapalayo sa malaing nga batasan niya sa utod niya nga si Rosenda. Sa pihak sa ginpakita niya nga kahuyang sadto. Nagadayaw gihapon ako sa iya. Ang pagpamalibad niya sa manggad sa iya mga ginikanan, isa ka palatandaan sa iya kaisog. Dario! Si Andrea? Diri ako gintudlo sang inyo mayodoma. Hindi mo ako pagkatuan diri kung hindi mo lang importante ang tuyo mo. Hindi kagid gusto nga magkanto sa kwadra sa mga kabayo, hindi ba na? Importante gid ang ihambal ko sa imo. Ano ba na ina? Hindi na ako gusto nga madayon pang kasal naton. Ha? Nga. Patawara ako. Apang nagluip ako sa imo, sang ato ako sa Manila. Anong buot mo, silingon? May lalaki ako nga nakilala dito. Kag wala ko napunggan ng kaugalingon ko. Kaginhigugma ko siya. Ano? Apag magpaati ka. Pilit ko siya nga ginakalimtan. Ina ang rason. Kung nga ang nagpuli ako dali sa amon asyenda. Kagusto ko nga dasigo ng aton kasal, Naryo. Napinsaran ko. Nga malimtan ko gidya kung kasal na kita. Apang matapos ang aton engagement party, nasiguro ko nga hindi gihapon ako mangin malipayon sa luyo mo. Tungod kinpatay ko ang kaugalingon ko nga kalipay. Kinahigugma ko siya gihapon, Naryo. Kag siya ang gusto ko nga makaupod sa bukos ko nga kabuhi. Nahangpan ko ikaw, Andrea. Nahangpan ko ikaw. Sige, magpakasal ka sa iya.
Dario, salamat. Madamo gid nga salamat. Samta nagatulog ako sa bangkay ni Rosenda. Wala na ako sang iluha pa. Tugod subong. Subong nga wala na siya. Naangkon ko ang dalayon nga kahilwayan. Iti ka pagtugtang nga maglakat kaliwat. Nga wala ka nagsugidanon sa maayo sa akong titas. Ginpagita ko ikaw. Nagkato ako diri sa haya ni Rosinta. Tukod nga pati ako, nga diri ko ikaw makita. Nga agin bayaan mo ako, titas. Hindi kita magsugilanon diri. Dito kita sa hardin. Wala mo pa ako masabat. Nga hinali ka ng naglakat. Nga wala mo na magpahibalo sa akon. Ginbayaan mo gani ako sadto eh. Ginbayaan mo ako sa tunga sang kahadlo kagadulong. Apang wala ko ikaw ginapamangkot. Kung nga nabuhat mo ato. Lain ang sitwasyon sadto kag subong. Naging biktima kita sang kapintas ni Rosenta. Kag pareho kita nga wala sang sala sa natabo. Kag subong, wala sang rason. Agod nga hinali mo lang ako nga bayaan, titas. Gusto ko lang malimtan ng isa ka masakit na kahapon, Nario. Ba? Ginbalik mo sa ako ng singsing? Gaginhatag ko na sa imo? Napuno ka tuig lang nakaligad? Naglakat ako. Tungod ginasakitan ako nga makita ka. Kagana pa ba nasar nga kalaslon ka na? Hindi ka na kinahanglan nga masakitan pa. Anong? Ginpagita ko ikaw. Hindi tungod sa ano pa man. Kung dinibanaan ko, nga ginahigog makugyapon ikaw. Kaghanda ka pakaslan. Paano si Andrea? Hindi na madayon ang amon kasal, ditas. Ano? Ay, nga. Tugod pareho namon nga natukiban, nga wala namon ginahigog mang isa kag isa. Nario. Nario. Ditas. Makaligad ang malawig nga panahon. Subong na ako nakaangkon sang tuman nga kalipay. Hindi mo na ako pagbayaan paliwat, ha? Hindi na. Hindi na tutubsan, oh. Promise. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysay ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Padayon nga nagapakamahal. Direksyon, Marnie Mungka. Somewhere.
Kahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies, ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag... When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Ari pagid? Ay! Oh, hindi! Nagaw niya ka ispik! Diyos ko! Yaring imo eh, buno ko man ang si imo. Hindi! Ako nawang! Kinpuno mo ako sa nawang! Kung naigo kinangako ni sa kamata! Ah! Kasakit! Ari pagino! Kasakit! Di mana. Nga kundugan. Naigo gid siguro nga akong kasing-kasing mo. Animal ka nga babae ka. Kinanglan mabulong ini. Kinanglan gid. Patay na ni siguro. Bayaan ko sa dire. Patay na siguro. Manaog ako dire. Mangita ako sa pagi nga makakadto sa ospital. Mangita ako sa pagi. Oh, Diyos ko. Hindi. Hindi na ako makakita. Ang ako ni sa kamata. Nabunogid niya sa ice pick. Aragay. Tapos hindi ako makaagwanta sa kasakit. Isa na lang na ako ang kamata ang makakita. Agay. Tapos mapatay ako. Pasi kung mapatay na ako sini. Kinahanglan nga makapalagyo ako. Kaya kung magbalik diri sige mo, patso na gid niya ako. Piliton ko nga makapalagyo diri. Piliton ko gid. Kinahanglan nga makapalagyo ako diri. Kinahanglan nga makapangayo ako sa bulig. Oh, Diyos ko, kasakit. Mangayo ako sa bulig sa mga tao nga masugat ako. Dari namtang sa maligwin nga bahin ang ilas safe house. Kag amo ini nga wala gid ako sa may masugata nga tao. Wala man ako sa makita nga pamalay. Oh, Diyos ko. Daw sa mahunas ang akong ginawa. Daw sa hindi na ako makapadugay. Ang akong mata hindi naging makakita. Hindi ko na makita ang akong ginalaktan. Hindi na. Dugay, mag-abot na kita sa kampo. Basilio! May nakita ako nga nagapaon sa dalan. Nasa tawa man ina. Ano matuod? Ho! Ga!
Ari siya. Ba? Isa ini ka babae nga naghahapaon ah. Patay na ina. Nagapaligo siyang dugo. Masanag ang bulan. Makita naton siya sa Mayo. Huwag matuod. Patay na siya siguro. Anay ka. Pakayon natin siya. Oh, sige. Hara na. Ba? Ang iya mata? Lusok? Bay. May pinas pa sa tiyan, no? Kag nagagwa ang dugo. Basi buhi pa ini siya. Ari ka. Lantawon ko. Uy, Basilio. Buhi matuod. Buhi pa matuod siya. Nagaginawa pa siya. Ang maay pa siguro. Dalon natin siya sa ospital. Ano nga ospital? Luyag mo lang badakpan kita? Kung mo sini nga pilason siya, ginareport ini sang mga doktor sa mga pulis. Kag kita, harap man sa listahan sa mga army. Ginapagita man nila kita. Bangod mga rebelde kita. Pero makaluluoy man ang babae nga ina, oh. Buhi pa ina siya. Wala pa sa mapatay. Dalo naton siya sa kampo naton. Bisan paano, mabulong naton siya. Dali ka. Dalo naton siya sa kampo naton. Oh, sige. Ikarga naton siya sa kabayo. Basilio, grabe man ang pilas ang babae nga ato. Lusok ang isa niya kamata. Kag ang isa, wala maano. Kag ang ipilas sa tiyan. Jutayan na lang ang malambot ang yaatay. Amo ina nga buhi pa siya. Sinuyan ang babae gina. Nga gusto siya patyon. Apang may swerte pa siya. Amo matuod. Maayo lang kay nakalabay kita sa dalan nga ato. Balita, busing. Ano'y na nga balita? Anong natabo? Kadako na sang naganit mga kwarta sa akon. Nakaibalo ako, busing. Isa sa mga inadlaw ngayon masulod na diri si Michael. Diri mismo sa prisuhan mo. Kag pati ang mga gwardya diri, ginbangal ko na sang kwarta. Para hindi mag-angal. Maayo ko na mo. Kaganon niya ang buhato naton kay Ellen, busing. Bahala na kamo sa iya. Ang malhalon sa akon, amo ang akon anak kay Marta. Kinahanglan nga makasulod siya diri sa prisuhan. Wala na sang may nagapangita sa akon. Sugod sang mapatay kong tao nga suno sa iya. Amo nagpatay sa akon ni Loy. Kagsubong, nakaibalo na ako. Nga irimit ako sa munting lupa. Apang wala sang kaso. Ang malalon nga natimalos ko na nga ako ni Loy. Apang kundidto na ako. Mangita ako sang paagi nga makagwa. Hindi ako maluyag nga mapriso sang madugay. Ang akon Iloy. Wala nang akon Iloy. Nga mo lang nagapalangga sa akon. Nasubuan gid ako sa pagpanumdom sini. Kag wala ko maguna-una nga mataboy ni sa akon. Wala ko maguna-una nga mapriso ako.
siya. Nakita ko siya nga nagapungko sa may bangko. Kag nagalantaw sa mga priso nga naghampang sang basket. Amoy na si Michael. Nakasulod na siya. Balapitan ko siya. Doa kita diri sa bangko, pwede? Oo. Bago ko pa lang ikaw nakita diri Oo. Kapon na ako nga ginrimit diri. Nga na priso ka. Nakapatay ako sang tawo. Amo gali. Murderer ka gali. Ikaw ya? Ngangari ka diri. Nakapatay man ako sang duwa. Kriminal ka man gali? Oo. Ako si Sherwin. Sherwin? Oo. Amoy na ngalan ko. Magbakal ka dito sang pagkaon sa kantin sa prisuan. Aring kwartaw. Magbakal ka sang siupaw kag soft drink para sa aton nga duha. Oo. Salamat, Ged. Sige na. Lakat na. Dako siya nga pagkabata. Kag nakahibalo ako nga malutos niya si Sisko. Urasan mo lang nga animal ka nga Sisko ka. Urasan mo lang. Are na, may dala na ako nga pamahaw. Makakaon na ako sini. Psst, hoy! Dali na Ba? Tawag ako sa isa ka priso. Mapalapit ako. Are na ako. Bago ko lang ikaw nakita, Dre. Oo, bagong priso ako. Sino ngaran mo? Si Michael. Ako ang hari, Dre. Si Sisko. Sisko the Great. Mali na ako. Para kay sino ang pagkaon niya na? Para kay Sherwin, kag sakon. Ibilin niya na sakon. Ngao? Ako ang hari diri. Kagang gusto sang hari, hindi mabalik. Kay kun hindi mabalik ka. Kwan galing, hindi niya akon. Ginasilingan ka nga ginakuha ko ina. Tapos, abi na! Inkuha mong pagkaon? Halina. Halin! Oo. Sherwin, ginkuha ni Sisko ang dala kong pagkaon. Pag nagsiling siya nga, siya ko nung hari dire. Oo. Siyang hari dire. Kagantanan niya mga priso. Nagasaludo sa iya. Pati ikaw? Kung hindi ka magsaludo sa iya, bakulon ka niya. Amo gali? Magbakal kaliwat sa makaon naton. Ati oo, Sherwin. Damong ka gali kwarta? May negosyo ako sa gwa. Kag ang nagatipan, amo nga akong mga abogado. Amo gali? Manggaranon ka gali? Oh. Gan hindi ka magbulag sa akon. Kay hindi ka magutman. Kung ari ka nagatabid sa akon. Hindi man siya makig kung magtabid ako sa imo. Makig. Gani kinanglan. Makatuon ka nga magbato sa iya. Mabato ako? Oh. Magtuon ka sang martial arts, kag kung ano pa, para mapangapinan mong kaugalingon mo. Wala man ako sang kilala, dire.
Amo gani nga maghanda ka sa pagpangapin sang kaugalingon mo. Kung may kahigayunan, patya siya. Oh, patyon ko siya? Oh, patya siya. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.